Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo manantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Himamaylan City, 57 anyos nga amay gintiro patay ang iya live-in kag duha ka mga minor de edad nga kabataan antes naghikog. Mga ginasiling sa likod sa rice scam gindakop. Walk-ins liwat ang itugutan sa mga vaccination centers sa Bacolod. Mga residente sa Hacienda Raymunda nga nagbiya sa ilang mga balay bangod sa enkwentro gintugutan na nga makabalik. Kag sa good vibes, mga anay estudyante sang kilala nga multi-awarded artist and filmmaker nga si Direk Peke Galiaga naglunsar sang art exhibit bilang pagpasidungog sa iya. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may 12 ka mga alkalde sa Negros Occidental nga luyag magpapili si presidential daughter Mayor Sara Duterte bilang presidente sa 2022. Inisunod kay Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo nga nagpakigsapol sa 12 ka mga alkalde sa Negros Occidental kag gintalakay ang pila nila ka mga concerns nga nagalakip sang farm to market roads, dugang nga mga school buildings kag iban pa. Sa press conference kay inasang aga ginsiling man ni Panelo nga nagsapol man siya sa pila ka mga alkalde sa Capiz kag Iloilo. Damlag pa may 3 na ka mga alkalde sa Negros Occidental ang nagpabutyag sa suporta kay Mayor Sara. Suno kay Panelo, ang 12 ka mayor wala man naghambal sa ilang commitment pero ang ilang ginsiling nga luyag nila nga si Mayor Sara ang magpapili agud to may continuity o kon pagpadayon sa mga programa. Siya ang sa likod suno sa iya sang 3 ka tuig ang nakaligad sa panawagan para magpapili si Mayor Sara. Seryoso naman nga ginapanumduman ni Panelo ang pagpapili bilang senador sa 2022. I told them, believe me, both of you run, it's game over. You will win. Landslide. Sir. I'm sorry to say. Kasi umiikot ako, nakita ko ang tao. Even the LGUs, you ask them. Lahat ng Negros, yun ang sinasabi sa akin, tao mayor. Gusto talaga namin si Mayor Sala sa presidente. So, when you were meeting with the 12 mayors dito sa Negros, have they committed to support Sara Duterte? I did hear them saying they committed. What I heard from them is, we want Sara to run because we want Duterte to be the president. We want a continuity of the program. Sa number 9, lalaki nga nagkawat sang motor sang isa ka pulis, arestado. Samtang may kapinaman siya 150,000 pesos nga balor sang iligal nga droga nakuha sa buy-bust operation. Ginakop sa kapulisan ng 35 anyos nga si Michael Franco sang Sabado matapos ini ginreklamo sang isa ka pulis nga iyang gikawat ang motor. Akto nga nakuha sa posisyon sang suspect sa puro kabugwason barangay Kabug ang motor sang pulis kag nakuhaan man ini sang 3 ka mga sachet sa ginapatian shabu pati na mga drug paraphernalia. Samtang sa kamuman nga gabi sa Daika Homes sa Barangay Kabug, arestado man ang duha ka mga persona matapos makuhaan sa malapit sa 157,000 pesos nga balor sa iligal nga droga. Ang mga ginakop ang mosanday Anali Valdevieso kag Glenn Paul Castro nga lunsay street level individuals. Detained karon sa Police Station 9 ang mga naaresto. Sa number 8, duha ka babayi nga yara sa likod sang rice investment scam sa nagligad nga tuig ang arestado. Ginserbe sa Police Station 4 sang Sabado ang warrant of arrest sa kaso nga estafa batok sanday Crisia Rhea Gonzaga kag Jennifer Nierves nga yara sa likod sang ginaalagar investment scam sa Bacolod sa nagligad nga tuig. Minilyon ka pesos ang damlag pa suno sa PNP
ginpalagyo sa mga suspect gikan sa ila mga ginbiktima. Ginpahayag man sadto sang NBI nga ilang modus amo ang pag-into sa mga biktima nga mag-invest sa rice trading kag ila ginpromisahan sang madako nga balik sa ila gin-invest nga kantidad. Suno kay Major Junray Batadlan, ang hepe sang Police Station 4, mismo ang mga nabiktima man, Nanday Gonzaga kag Nierves, amo ang nagtudlo kung sa diin ang mga ini. Detained na sila sa Police Station 4 sa karon, pero suno kay Batadlan, plano man sang duha nga magpiyansa. Sa number 7, nagalaom si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga madugangan ang supply sa bakuna gikan sa national government padulong sa mga probinsya. Ini matapos mahatagan na sa go signal sa Department of Health ang Negros Occidental na sarang na mag-proceed para sa pagbakuna sa mga yara sa A4 category o kung mga essential workers. Damlag pa, gamit ang mga bakuna nga gibakal sa probinsya, nagamat-amat naman sugod ang bakuna sa A4 category ang Negros Occidental. Suno kay Lacson, karon nga may go signal na para sa A4 para sa donated vaccines, kung tani madugangan ang allocation sa mga probinsya, ilabi na nga damlag pa ang itutukan nila amo ang mga lugar sa National Capital Region. Kalabanan sa NCR suno sa gobernador ang nakalabot na sa 70% sa ilang target population ang nabakunahan. As of August 20, 181,387 ang fully vaccinated sa Negros Occidental. We open to A4, we practically are opening to all already, no? Especially in A4, these are our sectors that go to work. No? So it's good that officially we can start doing it. We just hope that the national government will start distributing more to the provinces, considering that NCR have claimed already that most of them have reached already 70%. Sa number 6, 11,000 na tanan ka OFW ang napapauli sa Bacolod humalin sa nagsugod ang pandemic. Pinakaulihi nga tigayon nga napapauli sa Bacolod ang 72 ka mga Bacolodnon gikan sa Afghanistan tugas ang kinagamo sa amo nga pungsod. Sunod sa chairman sang Action Team on Returning OFW sukon ATRO nga si Councilor Israel Salanga, sa 11,000 ka mga nabaton kag nabuligan nila nga mga OFW nga makapauli, 30% diri tigayo na nga nakabalik sa mga pungsod kung sa diin sila nagatrabaho. Tubtub subong, padayon ng repatriation sa mga OFW gikan sa nagkalain-lain nga mga pungsod kag naga-average ang Bacolod sa 15 ka OFW sa kada adlaw. Suno kay Salanga, sa sini nga accomplishments ng ila nga team, ila ginadumdum ang ila kaupod nga si Jezreel Jazz Bangkaya nga ila ginakabig bilang isa ka fallen hero. Subong nga adlaw ang iya nga una nga death anniversary. Napatay siya bangod sa COVID-19 kag tubtub sa iya deathbed. Iya sa gihapon ginapensar ang pagapasiguro nga luwas sa katalagman nga makapauli ang mga Bacolodnon nga mga OFW sa ila tagsa ka mga pamilya. Sa number 5, pag-post sa isa ka netizen tuhoy sa pagtipon sa isa ka gym para sa away ni Pacquiao ginsita sang NIATF sa Negros Oriental. Ginpalabot na sa Negros Oriental Interagency Task Force sa ilang Law Enforcement and Public Order Committee sang ahensya ang ginadigar pagpalaptas ang fake news sang isa ka insidente sa tunga karon sa pandemic. Wala gipalumpuwa sa probinsya pag-post sang netizen nga si Norman Salvo Kimos-Kimos angot sa pagtipon sa mga tao sa isa ka gym kung sa diin nagtanaw sila sang away ni Pacquiao. Nahibaluan nga ang litrato ang kuha sadto pa kag antes ang pandemic. Gani para sa IATF, isa kay responsable nga butang ang ginhimo sang netizen, ilabi na nga yara pa karon sa tunga sang pandemic ang pungsod ug ang probinsya. Ginsiguro man sa probinsya nga magapanabat ang netizen bangod nisang hindi nagakadapat ang misinformation o fake news base sa guidelines ng National IATF. Sa karon, mayara sang 10,913 total cases ng COVID-19 ang Negros Oriental pero 344 na nandiri ang active cases. Sa number 4, Gobernador Eugenio Jose Lacson nagsiling nga kung may isa pagid kahampang
Si Senador Manny Pacquiao, wiyag niya nga ini sa 2024 Olympics kag pagadag-on sang People's Champ ang nahauna nga gold sa patagsang boxing para sa pungsod. Suno kay Lacson, isa ka convincing win para kay Yordenis Ugas ang nangin match nila ni Pacquiao. Pero sa tanan nga record ni Pacquiao, ilakip na ang nahatag sini nga dungog sa pungsod, ini ang kabahin na sang maragtas. Mahimo nga tion naman nga panumdumo ni Pacquiao nga magretiro na. Dugang pa sang gobernador, nangin masako man si Pacquiao sa ensayo para sa iya nga mga hampang, wala naman sini napabayan ang iya nga mga katungdanan bilang senador. Para naman kay Mayor Evelio Leonardia sang Bacolod, bisan pa nga nalutos ang adopted son sang Bacolod sa hampang kontra kay Ugas, hindi matupungan ang 8th Division World title ni Pacquiao kag siya ginakabig nga living legend sa patag sang boxing. Maybe, the senator should consider hanging up his gloves, or if ever, personally, if ever he will continue, and if he qualifies, I'd like him to fight in the Olympics in 2024. If he will be allowed to fight in the Olympics, because I understand the professionals are already allowed to compete in the Olympics. So if Senator Pacquiao can qualify in the Olympics, I'd like him to win the very first gold in boxing for our country. Sa number 3, mga walk-in nga yara sa A1 tubtub sa A5 category ang sarang na makapadulong sa mga vaccination centers para magpabakuna. Bukas na liwat ang mga mega vaccination centers sa mall, pati na mga kabaranggayan para sa mga walk-in nga luyag magpabakuna sa COVID-19 vaccines. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, Officer in Charge sa City Health Office, magluwas sa paglunsar sa Vaxi Bus Mobile Vaccination Drive, pwede naman makapabakuna ang mga walk-in nga yara sa A1 tubtub A5 category. Nalakip diri ang mga medical frontliners, senior citizens, mga may comorbidity, other essential workers kag indigent population. Idegud man mas mapadasig ang vaccination program sa tuyo nga malabot ang herd immunity batok sa COVID-19. Samtang ginsugdan man sa katapos ang Bacolod Emergency Operations Center ang briefing para sa 109 ka contact tracers nga magabulig sa kampanya batok sa paglapta sa COVID-19. Ginalauman sa pamunuan sang EOC nga pinaagi sa paghaylo sa mga dugang nga contact tracers, mapahagan-hagan man ang pagkahangawa nga sarang matuga sa mga na-detect nga variants of concern sa syudad. Sa number 2, "25 anyos nga iloy kag duha niya ka magagmay nga kabataan ang ginpatay sa iya nga live-in partner. Suspect ginutas man ang iya nga kabuhi. Dugoon kag palareho nga nagahigda sa salog sa maabtan sang kapulisan sang Sabado sa Ilabalay sa Barangay 4, Himamaylan City, ang 25 anyos nga si Mary Rose Egga. Iya isa katuig nga anak kag 7 ka bulan nga lapsag, pati na ang iya live-in partner nga si Raimundo Diaz nga amo ang suspect sa pagpangluthang. Sandig sa investigasyon sang PNP, nabatian lang sang kabulig nga nagabaisay ang duha sa sulod sang balay kag gulpi na lang iya nabatian ang sunod-sunod nga lupok. Dead on arrival sa ospital si Egga kag ang iya duha ka anak napatay man pagkasunod nga adlaw ang suspect. Sunod kay Lieutenant Arturo Margalio, ang Deputy Chief sang Himamaylan PNP, nagbaisay ang mag-live-in partner bangod wala gintugutan ni Diaz nga magpauli sa iya nga pamilya si Egga para dito tani magsaulog sang iya sini kaadlawan. Gulpi niya na lang suno sa pulis, gintiro si Egga pati na ang duha ka mga kabataan, antes tiruhon man ang iya kaugalingon. Ginahibalo pa sang PNP kung ano pang motibo sa suspect sa pagpatay sa iya partner kag sa mga kabataan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Grupo sang NPA nga nakaengkwentro sang mga army sa may Barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Amo man ang grupo sa likod sa pagpangsunog sang heavy equipment sa banwa sang EB Magalona sa nagliligad nga bulan. Samtang mga residente nga nagbiya sa ilang mga puluyan bangod sa encounter ang gintugtan na nga makabalik sa ilang lugar. Yaring report. Kainas ang aga,
Liwat niya ginbalikan sa tropa sa Army kag PNP ang lugar kung saan di nagatinir ang katapos ang New People's Army sa Hacienda Raimunda, Barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Hindi mahimos ang commanding officer sang 79th IB nga si Lieutenant Colonel J.J. Havines kung nga nagasiling ang mga residente malapit sa encounter site nga wala sila nakahibalo nga may mga NPA nga naghukmong sa ilang lugar kay pila lamang ka metros inigikan sa mga pamalay. Naabtan sa mga soldado nga may bahaw pa nga kanon sa area pero wala sang dinabukan. May mga plastic containers kag may mga supply. Sa paglantaw ni Havines, mga 3 na kaadlaw nga nagatinir sa mga lugar ang mga rebelde antes na tabo ang enkwentro sa Biyernes. 3 days siguro. Nga rin na di. Ari na di sila 3 days. Kasi tulukon mga damo, mga hilamon, wala nga grabe ang dapa sa hilamon nila. Dugay na kalamatay na gani mga damo. Ginigdaan nila. Oo, diri sila nagigda. Ang lugar ang masami nga ginalabyan sa mga rebelde bangod sa iyara na inisa na bukid gabahin sang Silay. Ining Hacienda Raimunda, diri sa may Kapitan Ramon, kung sa di natabo ang encounter last Friday, last week. Medyo sulod siya nga lugar. Hacienda Road, ang pasulod, hindi ganit sementado ang dalan, no? Tago siya, sulod ang labian mo katubuhan para malabot mo ang area. So do ka kuan sa katamo nga lugar, do ka secluded na siya nga area. Sunod sa Army, ang tropa sang NPA nga ilan nakaengkwentro amo man ang NPA nga sa likod sa pagpangsunog sang heavy equipment sa quarry site sa Barangay Kunsing sa Ibi Magalona sang bulan sang Abril. Ang lalaki nga NPA nga napatay, ang kabahing kuno sang nagpangsunog. Ang babae naman nga katapos ang NPA nga napatay, aging kilala na sang iya nga amay. Siya si Kerima Lorena Tarima Acosta, 42 anyos, naging managing editor siya sang Philippine Collegian, ang student publication sang University of the Philippines. 2 ka tuig antes ng graduation, nadula siya. Nadakpan na siya sadto sa Isabela Province kag sunod sa Army, gin-assign siya sa Negros para sa iya immersion para sa mas mataas nga ranggo. Ginakabig siya nga leader sang NPA. Ginpanginwala sang commanding officer nga gin-finishing pa si Ela. Hindi na matuod. Nagindala pag naton na si Ela sa ospital, kari na dead on arrival sa. Oo. Kaya ang iya itong dire na utod mo. Oo. Si Ela, ano iya nga role, sir, sa grupo? Leader na nila. Leader ka dyan. Leader nila. Sa sort of secretary nila siguro. Kaina, sa pagsinapol sa Army kag PNP, nag-ayo ang mga pumuluyo kung bala, pwede na sila makabalik sa ilang mga balay. Nagbakit. Dire, taas yung kamot. 1, 2. Saan po kayo nag-i-stay? So pwede tayo magbalik. No? May mga nagpamangkot man kung ano ang matabo sa ilang mga nagkalaguba nga pagkabutang bangod sang tiniruhay. Ang amon rep, TV, mga bintana namon nawasak. Paano pala namon na pangayawan sa tubig? Kami bidyang natabaan sa diri sa asinda, kami bidyang natabaan. Sunod kay Havines, nagpasalig naman ang alkalde sang Silay nga sila na mangita sang replacement sa naguba nga mga pagkabutang. Liwat sa nangaging pahanumdum nga kung may magpalapit nga NPA sa ila para mag-ayo nga magtulog sa ilang nga balay, pwede gid ini nila maindian. Kung may ara makadtoda sa inyong armado, no? Kamo mismo pangabayon nyo, sir. Boss. Pwede ba lakat lang mo kay kabudlay basi dugay-dugay ari ang mga sundalo karon basi maugit pa kami. So amo lang na ngaton na no. So after daw lakat sila text kamo dayo kay Kap, no? Tawag kamo kay Kap. So, kaya sang aga, gintagaan man ang mga residente nga apektado sang encounter sa mga pagkaon, prutas, bugas, gikan sa partners sang Army. Sa Good Vibes, mga anay estudyante sa nga kilala nga artist and filmmaker nga si Direk Peke Galiaga ang naglunsar sang photo exhibit sa pagpasidungog sa iya. Yaring report ni Nico Delfin. Sa iya mga paintings, ginapabutyag sang nagtaliwan niya kilala nga multi-awarded artist kag filmmaker nga si Direk Maurice Peke Galiaga ang pagpalangga siya mga estudyante, abyan kag mga kaupdanan sa film industry. Gani sa pagsaulog man sa iya kaadlawan sa Agosto 25, ginlunsar sa iya mga anay estudyante upod sa Real Entertainment ang art exhibit sa Negros Museum. Makita ang 80 ka mga obra ni Direk Peke, nalakip diri mga portrait on canvas kag paintings on plate. Kada man diri, mga regalo niya man siya mga estudyante kag abyan. And isa mapasalamu kaya in the theater, sila estudyante nila. Sila. Ginumbran ni Direk
when he was 16, 17 years old. This is even way before Mas Caracas, diba? Sunod sa isa sa mga nanging estudyante ni Direk Peke nga si John Arceo, bisan wala nang ila pinalangga nga mentor, abyan kag ginakabig amay, sa gihapon mabatyagan nila ang iya pagpalangga sa iya mga obra. Pati na ang padayon nga mga sorpresa. Galyaga ever since has been full of surprises. You know what I mean? Pero subong niya, subong ko lang hindi na-realize how extensive and how wide ang iyang being a visual artist na. I mean, you know, I've worked with him since 1991. And I've always known that genius. Wala lang yung pandemic. When he passed, I'm sure Bacolod would have been star-studded. I mean, just people just wanting to come, fly over and, you know, just pay their last respects. But wala na natabo. That's how deep pagpalangga ng kay Direk Peke. It goes beyond making movies. It goes beyond doing plays. Sarang matanaw ang mga obra ni Direk Peke sa Negros Museum tubtob sa Setyembre. Si Direk Peke ang natalana man pasidunggan sang kaisa ini sang sining lunsay nga artistang Pilipino Award sang Cultural Center of the Philippines sa Agosto 24. Ginpasidunggan man siya sang Busalian Award antes nagtaliwan sa nagligad nga tuig. Ang Oro Plata Mata kag Magic Temple pila lang sa iyang mga bantog nga pelikula. Para sa iyang mga kaupdanan sa entertainment industry, si Direk Peke ang makabig nga regalo nga naghatag sa ila sang inspirasyon, ilabi na sa bago nga henerasyon sa mga Negrense artist. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb, na pa si Direk Peke sa teacher sa Lasal? Negros Summer Workshop kuming. As teacher sa subject? Wala. Bali, teacher ko siya, kaya di ba every summer, nagpatigayo na. Teacher ko siya in 2 subjects sa Negros Summer Workshop. Pero sang teacher nga resident, naging siya, nag-graduate ako. Ay, wala. Tagal ka na Si Direk Peke, amo na siya nga Barb nga teacher sa senior project. So nakaubra kami documentary through his effort. Wala kami naka-learn get into film. So, kada ko naming no nga opportunity for students like us nga ina balang matudluan ka sang isa ka batikan kag kilala na nga. Kag coming from his experience, ang inatudlo niya sa inyo, first-hand experience. Kag Barb, August 25 is the birthday of Direk Peke. That's why may exhibit. Kagyari lang niya sa Negros Museum sa mga gusto makalantaw. Kag syempre may ang pagpasalamat naman sa iya nga nakaambit sa iya nga talento. Thank you, Direk. Kaga po itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.